Mga kapuso, isa ka paddler nga nagalibot sa Iloilo kag Guimaras, misyon nga matudlo ang stand-up paddle boarding sa kabataan. Pagpanglimpyo sa dagat, iya man nga advokasya. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Magluwas nga maayo sa ikaayong lawas, makakadto pa sa ibang lugar. Ini ang pila lang sa mga rason ni Gary Neil Benedicto, 44 anyos, nga paddler nga tumandok sang Barangay Lapas, Nueva Valencia, Guimaras, kun nga nahilig kag ginhimo nga isa ka hobby kag sport ang stand-up paddleboarding. Kun maayo lang ang tiyempo, naga-paddleboarding ini sa Iloilo River kag sa iban pa nga bodies of water sa Iloilo kag Guimaras. Tuig 2013, sa nadiskubrihan sa niyang sport. Nakadaog man ini sang pila ka stand-up paddleboard competition sang 2014 kag 2015 sa Cebu kag Leyte. 2019 sa nakuha sini ang bulawan nga medalya sa 400-meter sprint Philippine Paddle Race sa Siargao. Bangod sini, nanginisa na ini ka professional paddler. Apang, hindi lang sa paddleboard nag-stand up, kundi para man sa iya advokasya. Ini among libre nga pagpakigbahin sang iya nahibaluan sa mga pamatanon. Tinutuyo sini nga mas madamo pa ang makapresyar kag magsulod sa sport. Makater kami sir usually mga 20 or 30 ka-use every day para sa training. Paano mag-balance sa paddleboard, mga strokes, kung paano mag-bogsay. Wala lang nagauntat ang misyon sini sa pagtudlo sa sport, kundi sa pagtudlo sa mga gusto mangin paddler nga maglimpyo sa palibot, ilabi na sa mga suba kag kadagatan. Ako gapado lang ako pero gapamulot ko basura. Tudluan ko sila paddleboard pero amon limpyuhan ang ila playground. Maka-enjoy sila. At the same time, kung mag-enjoy ka na sila, makabulig pa sila sa dagat. Nagalaom si Gary nga paagi sa simple nga pagtudlo, ang sport ang magpagibabaw kag makilala upod pa sa iban nga sporting event sa Iloilo. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, One Western Visayas.